Mabuhay everyone! I am Renaline Basalonia from BS Ed English 2A. I am one of the reporters from Chapter 2, which is the Psychological Foundations of Learner-Centered Teaching. And now, since we are done with the Lesson 1 and Lesson 2, let us now proceed to the Lesson 3, which is the cognitive theories, specifically about the information processing and the schema. And now I know naman nga tanan naman kita is may ara nga prior knowledge kung ano ang natawag natin nga cognitive and the cognitive development. So now mas start na kita sa cognitivism. The cognitive theories stem from the Gestalt psychology. So, the Gestalt emphasizes holistic human experiences and perception, meaning they say that people understand or see things as a whole, not just as separate parts. And also, the Gestalt psychologies, which is si Bode, he challenged the behaviorists for relying heavily on overt behavior. So, maghambal kita nga overt behavior, these are the actions that are visible and observable. Just like, for example, in a classroom setting, when the teacher is asking a question and then the student raises their hand. So, the student raising their hand is what we call an overt behavior, since pagbayo niya pa lang sa kamot is ang teacher mismo is makita niya na mismo nga nagabayaw sa kamot ang student. Amo na siya ang overt behavior. Nga amo na nga sila nga na ang mga psychologists is gin-challenge sila ang mga behaviorists or nag-argue sila sa mga behaviorists kay tungod nga naga-focus lang sila mismo sa overt behavior, which is they think is wrong. Kaya dapat is naga-focus man sila mismo pagid sa covert behavior. So maghambal naman kita nga covert behavior, those amo naman siya ang kabaliskaran sang overt. Meaning amo naman siya ang mga action nga hindi naton makita. Just like for example, di ba kagina sa overt behavior is nagbayaw ang student. But then sa covert behavior naman is ang student wala siya nagabayaw. Kay tungod nga sa iya pala nga tungod nga ang student, may ara nga student nga wala nagabayaw sang ila kamot, kay tungod nga nagapanumdum pa lang sila sang ila sabat. Wala sila kabalo kung ang ila nga sabat is inchak to gidman or kinahanglan bala nila magbayaw. So may ara man nga student nga nagahimo sang covert behavior wherein nga sa ila pa lang is naga-process pa lang sila kung ano ang ila nga isabat or ihambal before sila magbayaw. So amo na siya ang sa cognitivism. Next, they have based this on the two key assumptions. First, it is believed that the memory system is an active, organized processor of the information, and the importance of prior knowledge in learning cannot be overstated. Just like for example dire sa ginahambal nila nga ang memory system is an active, organized processor of information. Just like for example, kung magbasa kita sang story, ang aton nga brain is wala lang na naton ginabasa ang story. Ang aton nga brain is ginatry na nila nga understand ang story, and also gina-connect nila mga characters, and then gapanumdum gid sila sa mga word or pasunod nila sa ilang memory kung ano ang sequence or ang pagpasunod sang story. Next is the importance of prior knowledge. So amo na nga ba natin, di ba nga ang prior knowledge is one of the most important things, especially when we are learning new lesson or new information. Just like for example, kung balaan na naton in mathematics, di ba? If balaan na naton kung paano kita mag-add sang numbers, so mas mahapos na ni sa aton, or it will be much more easier for us to learn multiplication, and because we have already know how to add, because we already know how to add numbers. Next is we have the cognitive learning theory. So diri naman is the cognitivism emphasizes knowledge and the skill acquisition, mental structure formation, and information processing. Learning is best achieved through action as environmental conditions play a role. Diri naman sa cognitivism is gina-emphasize diri if how our brain process the information, how they acquire information,
and how they form these mental connections. And also this, they have always, it is also stated here that our environmental conditions play a role. Since we are exposed in the environment, mas dako gini ang mabulig nila kay tungod nga makasuporta ni siya sa aton kung paano kita mag-acquire sang knowledge or sang information. Next, teachers' explanations and demonstrations coupled with feedback are vital to learning. Just like for example, when we are on a classroom setting, kag ang teacher mismo is nagalatag siya sang isa ka lesson, and then gina-explain sang maayos ang teachers ang lesson niya, kag kung paano na siya himuon. Just like for example, and then if ang teacher kung pahimuon na kamo sang kita sang teacher sang activity is after sa activity is ginagaan na kita sang feedback, which is helpful for us to for example kung may mga sala kita nga himo nga nahimo is ma-chaktopan na naton ina. Information processing in the mind leads to learning according to this theory. Next, we have the cognitive theories. Cognitive theories focus on the internal mental processes that govern how we think, learn, and remember. They emphasize that our thoughts play a critical role in shaping our behaviors. So, diri naman sa cognitive theories, it focuses on what happened inside our mind, especially when we learn. Kay diri naman, ang ginamba nila ang learning is not just about reacting to things we see or hear. Just like dira ba kagina sa behavior, just like naman sa past lesson sa behaviorism is nag-react lang kita kung ano ang aton nga mabatian or makita. But then diri naman niya sa cognitive naman kung paano naman naton ma-process ang ina nga information. So may ara kita dira nga mental nga perception, memory, and reasoning. So magamba kita nga perception, amo ni siya ang how we take in and interpret what we see or hear. Next is a memory, kung how we store and how we recall the information. And last is the reasoning, which is how we solve problems and how we make decisions. So amo na sila ang aton nga mga mental processes which help kung paano kita mag-act and how we feel emotionally. So amo na siya ang sa kung kidirang hambal dire, amo na siya ang nag-influence ng aton mismo nga behaviors and decisions. Next is we have the information processing theory. Diri sa information processing theory, amo naman na siya ang approach to cognitive development studies that aims to explain how information is encoded into memory. So dili naman sa information processing, if we are exposed to the environment, ang mga information nga nagakakuha naton is naga-encode ina sa aton nga memory, dira na na process. And also it is based on the idea that humans do not merely respond to stimuli from the environment. Tsak to gid man kay, di ba? Kung may makita kita is wala lang naton na sila gasilingan, nakita lang naton na sila. Just like for example, nga during lessons and then may ginasulat ang atong nga teacher sa blackboard, di ba? Wala man lang naton binabasa nga sila nga basahon lang naton. Instead, kung ano ang ginabasa naton sa board is gina-process na naton sa aton nga mind, gina-intune na naton, kag gina-store na aton dira sa aton nga mind. Amo na siya sa information processing. How we process information and how it is encoded into our brain. Amo na siya ang sa information processing theory. Next is we have the processes of memory. When we talk about the memory, it is the set of processes used to encode, store, and retrieve information over different periods of time. First, may ara kita nga encoding. So diri sa encoding is kung paano naton ginapasulod ang information sa aton nga memory. Just like for example, kagina if we are exposed to into the environment is kung ano ang mga information na naton nga nagamit ang aton nga stimuli is nagasulod ina sa aton nga brain. Next is a storage. Ato ang mga information nga to is ginastore naton sa aton nga brain. And last is ang retrieval. Meaning when
when the time comes na kinahanglan na nato na nga, if kinahanglan na nato ang ina nga memory is dira masulod si retrieval kay tungod nga ginapanomdom na nato na sila ang aton nga mga past nga mga information, just like for example, di ba, during exams, kitungod nga dira sa during exams, di ba, sa encoding is gatuon kita ginabasa naton ang mga lessons. Next is the storage. Wala lang naton na sila nga ginabasa, ginastore man na siya naton sa aton nga brain kag para nga when the time comes is ma-retrieve na naton sila para nga during exams. Of course you can recall those information kag maka-answer ta sa aton nga exam. So mo ni siya ang aton nga stages of memory, ang encoding, storage, and retrieval. First naman, meron naman kita sa nakasulod din siya sa aton nga storage memory. First, we have the sensory memory. Muna siya ang aton nga first stage of storage. Are siya. So these are the stimuli from our environment. These are processed first in the sensory memory. Storage of brief sensory events such as sights, sounds and taste. Just like for example, during lessons, kung ano ang naka-flash dira sa screens, kung ano ang gina-lecture sa aton, kag kung ano ang makita naton kag mabatian mo na siya, kasulod ina siya sa aton nga sensory memory. This involves our senses. So na siya ang aton nga mga 5 senses, di ba? Nakasulod na dira sa aton nga 5 senses. Kag ang kung ano ang aton nga kung ano ang kwan sa aton nga 5 senses is nagasulod sa aton nga sensory memory. So diri naman sa aton nga Stroop effect, diri naman it is very tricky since while reading or samtang ginalagpat natin kung ano, samtang ginahambal naton kung ano ang color sang word, is our brain automatically read what is the word itself, not the color, amo na, and then it causes delay, amo na siya, it causes delay on how we say the colors, amo na siya nga ginatawag siya nga Stroop effect. Next is we have the short-term memory. Sa ang ato naman nga short-term memory, balaan naman nato ng short-term memory. So it just takes 15 to 30 seconds for us to remember the information. It is also called our working memory. So diri sa short-term memory, kung ano ang aton nga na-process kina sa aton nga sensory memory, kung ano ang aton nga naskita, kung ano ang aton nabatian is naga-fall in na siya sa aton nga short-term memory. Kag diri naman sa short-term memory, gina-process ini siya with the remembering or with the rehearsal. So diri is ginasulit-sulit naton or ginasaod naton ng information. Pero sometimes dira baga kalipatan naton ng information because ang short-term memory is naga-take lang siya 15 to 30 seconds and then malipatan na naton siya. But then sometimes using rehearsal if we keep on memorizing or repeating the information, ma-fall ini siya sa aton nga long-term memory. So maghambal naman kita nga long-term memory, amo ni siya ang final stage sang storage. So diri naman amo naman ni siya ang unlimited naton nga memory. Bali ang grabe siya, unlimited. So diri naman niya is ato na to ang mga memories naton. Sometimes di ba, even though mga memories naton nga kanaligid pa nga mga tinuig is as subong ano man naton siya gihapon, madumduman man siya naton gihapon kay tungod nga ang mga memory nga na is or information is nakasulod na siya sa aton nga long-term memory. So diri may ara kita diri nga multi-star model of Atkinson and Shiffrin. So ara dira makita nato na ang aton nga environmental input, nagasulod amo na siya ang mga environmental cues, kung ano ang aton nga mga sensory cues or ang stimuli. So ang aton nga that includes our sights and the sounds, and then ang information nga na is ma-fall sa sensory memory. But then sometimes gakalipatan nato na sila if wala natin na process gid sang maayo. Next is ang sensory memory, just like what I've said earlier, it will fall into the short-term memory. And then since our short-term memory takes only 15 to 30 seconds, and then malipat na natin na siya.
And then also with the maintenance, makita naton dara sa araw sa babaw sang short-term memory nga box. If we can keep on memorizing or repeating those information, ma-fall na siya sa aton nga long-term memory. But then sometimes there is a long-term memories, even though nga limited na siya, is kung ano lang gali ang mga importante nga information is amo lang to ang iya nga madumduman or ma-store gid sa iya nga memory. Sa mga memory amo na nga if even though mga memory naton is mga naglikad pa nga mga tinuig, is madumduman man naton gihapon. And then through rehearsal, sometimes when we needed the information, we can look back to our short-term memory in order for us to use that memory in the long-term memory. So muna siya ang multi-store model. Next is we have the applications of the information processing. First, we have the rehearsal. The rehearsal, the conscious repetition of information to be remembered. So, rehearsal sa may multi-store model, if we keep on rehearsing or we keep on repeating or memorizing the information, para nga madumduman natin nga information, amo na siya ang sa rehearsal. Para nga makip natin ang information nga dira sa aton nga short term memory. So dapat is gina-practice na natin siya, amo na siya ang natawag man nga maintenance. Next is we have create mnemonics. Memory devices known as mnemonics can help you retain information while only needing to remember a unique phrase or letter pattern that stand out. So diri naman sa mnemonics, example naman na diri sang mnemonics is samtang during while studying. Kung nag-study kita, di ba, may ara mga tao nga kasao sila mag-study using mnemonics. Wherein meron na dira if tam-an naman na kung namudamo ang mga saraulohon balad na ako nila, may mga names sa mga tao, mga ngalan sa mga sa mga grammar da in English, may ara kita dira mga adjectives. Para mas madali natin na nga ma-remember is ginahimuan na nila sang pattern. Just like for example, kung namudamo ang mga names sa saraulohon mo, is ginahimuan nimo sang imo kaugalingon nga acronym. Amo na siya ang create mnemonics. Example is maghimo sang pattern. Just like for example, ato ang maghimo sang imo kaugalingon nga acronym. So ginahimo ni ang mnemonics for us to easily remember the information. So maghambal kita nga mnemonics again. So muna siya nga mga memory aids or techniques to make information easier for us to recall. So sometimes naghihimo kita sa mga patterns or images. Just like for example, again is ang aton nga acronyms. Ato kagina, if taman man kadamo-damong imo nga saraulohon, is pangkwao lang na natin kung ano mga first letters sa mga ngalan or sa mga word, and then nahimuan natin sa aton nga ka-acronym. Yes, amo na siya ang sa aton nga create mnemonic. Sometimes naman, if damo-damo ng imo nga saraulohon, is ginahimo na natin na siya, or ginakanta na lang na natin na sila gihimo ito sa aton kaugalingon na rhyme or song para mas madali natin na siya nga maintindihan. Next is we have chunking. So this is another strategy wherein we organize information into manageable bits or chunks. So there is a chunking. We break down information into smaller or manageable chunks so it easier for us to remember. Just like for example, instead nga mag-memorize kita sa phone number, di ba ang number na is damo-damo ina. Mag-memorize kita na is gina-chunk na natin na sa part. Party na natin ang mga number para mas mahapos natin nga madumduman. The same as ang aton nga mga words, if taman kadamo ang mga words, di ba, party na natin na or gisagay gina-summarize na natin para nga aton siya nga madali nga
madumduman. So nga importante ang chunking, paano na siya makabulig. Kaya tungod nga at nga short-term memory, gamay lang na siya ang iyang nga may limited lang gina siya ang information nga masaulo. So ang chunking is maka-help para nga magamay ang aton nga magamay ang load nga ginasala natin sa aton nga memory. Amo na nga ginagroup natin na siya with the use of chunking. And now, since we are done with the information processing, let us now proceed to the schema theory. Schema theory proposes that all information is processed and stored in mental structures called schemes. These structures help interpret new data by fitting it into existing frameworks, facilitating comprehension and memory retention. So there is a schema theory. So schema theory is also one of the theories of Jean Piaget. Amo na sa ang iyang schema theory, wherein our prior knowledge is connected into the existing knowledge para makabuo kita sa bag-o naman nga information. So diri makahelp siya sa aton nga memory retention para mas madali naton naman nga madumduman ang isa ka bagay, how we recall the information. Example sa schema theory during lessons, di ba? Matandaan man natin nga, di ba, every time in high school, ang teacher before sila mag-proceed sa bagong nga lesson, gapamangkot sila anay if natandaan bala naton ang lesson sa nagligad, ginapamangkot na nila anay kitungod nga ginatest nila ang aton nga prior knowledge. Kitungod ang prior knowledge nga na is magamit naton para maka-learn kita sa bag-o nga information or magamit natin na siya in learning new information. Example man sini is in English is kung maghimo kita sang mga in English bala if maghimo kita sang mga sang essay, di ba? Since we have our prior knowledge sa mga grammar rules, sa mga words, is ang prior knowledge na is magamit naton sa paghimo sang essay. And in mathematics naman, di ba, if may ara kitang prior knowledge about the basic basic computation, just like ang basic operation, just like ang plus, minus, divide, and multiplication, magamit na siya naton ang prior nga knowledge nga na to solve new equations. Amo na siya ang sa schema theories, fitting our prior knowledge into the existing information to form a new knowledge. Next, diri naman is how our schemas change. So may ara kita diri nga duwa ka process known as assimilation and accommodation. In assimilation, new information is incorporated into pre-existing schemas. So today, we fit our new information into an existing schema or our mental framework. Example in assimilation. A child sees a zebra for the first time and says, "Look, a horse," because they already have a schema for horse and the zebra looks similar. Naman na siya ang sa assimilation. Kitungod nga ang ila lang yung nga schema is limited pa lang or among gamay pa lang ang ilang schema sa amo na, they thinks that nga tanan nga animals nga may kapariho nga schema sang ilang nga may kapariho nga details sa schema nga nabala nila is ginatawag na is isal amo na ang ilang pagka-intindi. Next is in accommodation naman. In accommodation, existing schemas might be altered or new schemas formed as a person learns new information and has new experiences. So, diri naman sa schemas, ay sa accommodation, diri naman is, may ara na nga someone nga nag-help sa aton to change or magbago ang aton nga schema. So dire we change or create a new schema when the new information doesn't fit. Just like for example, after
after na nato nabalaan nga ang zebra and the child adjust their schema. After being corrected na, if na correct na kita nga ang not all animals are zebra because there are some animals nga may araman nga apat ka tiil, may ikog, and then may the same color. Kag nabalaan naman nila or na-correct naman sila nga the zebra and the zebra and the horse are different. Dira naman is na-change na ang ila nga bago nga schema. Nabalaan may bago naman sila nga schema nga not all animals are the zebra. Manasaang sa accommodation. Next is we have the application of schema. First, we have the advanced organizer. Amo ni siya ang mga activities done prior to introducing new material that helps students organize. So, ang example na diri nila, ginagamit ini ang advanced organizer before sang aton nga topic para nga ma-organize naton ang aton nga pagpanumdum. Example sina is ang mga KWL charts, overviews and outlines. So diri sa advanced organizers, this help us organize our prior knowledge, and our new existing knowledge. Amo na siya ang sa advanced organizers. Next is we have the concept mapping. So these are the visual representation of concepts and their relationship. So this help learners link old and new knowledge. So these are the visual diagrams that shows the relationship among concepts, among the information or the concept. So ang purpose naman diri sang aton nga concept map is to organize knowledge in a clear and structured and sometimes in a visual and mostly in a visual way. Just like for example, may ara kita ng mga examples sini. May ara kita ng examples sang advanced organizers kag concept map. May ara kita diri nga KWL charts and ang concept map naton. Amo na siya tanan as application sang aton nga schema. And now in summary, cognitive theories rooted in Gestalt psychology explain that learning is an active process where the mind organizes and interprets information. The information processing theory describes learning through the stages of encoding, storage, and retrieval, using strategies like mnemonics, rehearsal, and chunking. Schema theory highlights that knowledge is stored in mental frameworks, where new ideas are linked to existing knowledge, and tools such as advanced organizers and concept mapping help strengthen these connections. And now, amo na siya tanan ang aton nga lesson, and that's it for the lesson 3. Thank you guys for watching and for listening.